Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga incident kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Lunes, pitsa 2 na bulan sang Nobyembre tuig 2020. All Souls Day karon nga adlaw. 53 kaadlaw na lang ang nabilin. Pasko na naman. 60 dias na lang ang nabilin sa tuig 2020. Saylo na kita sa tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur, Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa nga ito nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa nga aton mga balita lokal, Mayor Bing, ginatugyan sa sangguniang panglunsod ang pagdesisyon angot sa pangabay sang pila ka negosyante nga mag-operar sang 24 oras sa ilang negosyo. 34 anyos nga persona gindakop sang Police Station 7 matapos ginreklamo, nagpamahog kag nagpanaya sang armas lutang. 2 ka senior citizen kag isa pa dakop nagabulang sa banwa sang Hinuban. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Halos tanan nga balita sa mga pamantalaan, radyo, telebisyon, amo ang bagyong si Ruli. Pinakaulihi nga record sang Pag-asa. Si Ruli nakitaan 120 kilometro nakatundan sang Calapan City, Oriental, Mindoro. Kag ini nagahulag pa nakatungdan sa kadasigon nga 25 kilometro tagsa ka oras. Ang ni Ruli ang kabaskugon sa hangin nga nagadangat sa 125 kilometro kada oras malapit sa sentro kag may pulong madlos nga nagalabot sa 170 kilometro kada oras. Sa karon, pinakaulihing nga report sa Pag-asa na pulo ang nagkalamatay, may 2 pa ka missing. Ini si Ruli magwa sa aton pungsod posibilidad buwas sa aga Martes. Dihamak nga halit ang gintuga ni Ruli dito sa subdivision, isa ka subdivision sang Batangas sos hasta sa atop ang tubig. Amo ini ang halit na gintuga ni Ruli. Samtang magapagwa ini siya. Ang Pag-asa may nasiplatan isa pagid ka low pressure area kabay pa nga matapos na ini siya sa bulan sang Nobyembre para nga wala na sang kalalatan pa kag kahalitan nga tugahon sa pungsod Pilipinas samtang nagapasulod kita sa bulan sang Disyembre. Amo nang masaminaton nga ginapalayag preparasyon gid. Hindi malikawan
siling ko na nagligad nga mga sinimana sa sulod sang tagsa katuig, hindi magkubos sa 22 ka bagyo ang nagasulod sa pungsod Pilipinas. Kinahanglan naton ang preparasyon, kinahanglan naton ang paghalong. Mapati kamo, amo na ni nga balbal sang bagyong si Ruli didto iya sa Bacoor, Cavite. Mga 1,000 pa ang nawad-an puluyan bangod sang sunog. Puerte, no? Ini bilang mga kalamidad subong. Diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, pwede ka mo katangla sa langit kag magpasalamat. Wala kita ginigo sang bagyo. Ginspare kita sa bagyo. Amo na nga dapat pasalamatan naton bisan paano hindi magkalipat, bisan makadali lang tangla sa langit kag magpasalamat. Wala sang anuman nga kalitan nga gintuga diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Amo nang siling naton kinahanglan gid nga bisan panalagsa lang madumduman man naton magtangla dito sa ibabaw kag magpasalamat. Bangod ginlikaw kita sa kalalatan. Amo na bla kalabanan sa bagyo nga nagsululod, nagalikaw-likaw ini siya sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Posibilidad siguro matunog man ang pagpangamuyo naton dire sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental kung nga nga daw ginalapaw-lapawan kita sang bagyo. Amo nang siling ko, kinahanglan tulotangla man kita, hindi man magkalipat. Pasalamatan naton nga wala kita ginigo sang bagyo. Kabay pa, ining palaabuton nga mga bagyo, katulad karon nga bagyo, magalikaw man siya dire sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:06 na morning sa bilog nga dakbanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Magluwas nga wala kiti ginigo sang bagyo, maululanon man ang panahon. Kamusta na ang mga balita sa sulod sang 24 oras? Kamusta ang mga merkado? Kamusta ang mga dalanon? Kamusta ang aton mga driver? Kamusta ang inyo pagsaulog sang tigkalalag kahapon? Ang mga sementeryo sirado. Apang ang report nga nabato naton kalabanan sa mga magpamilya, nagtiner sa tagsa kapuluyan, nagluto sila, nagtipon-tipon, daw nahimo nga family reunion. Amo ina kaman sirado, hasta pa subong, hasta pa 4, hindi pa mabuksan ang mga sementeryo. Karon nga daw, All Souls Day. Sa iba naton nga mga utodya, tradisyon, amo ining adlaw, nga kung tani baga bisita man sila sa ilang mga minatay. O galing sa nasiling tana, daw nationwide gid, ginpasiradan ang mga sementeryo. Samtang nagahuyop ang matugnaw nga hangin ng aton patrol, padayon man nagalagulad sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Idulong nila sa aton ang nagapanguna nga mga balita. Sitwasyon sang dakbanwa sang Bacolod. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Morning maayong aga-action Fred, pasalamatan ta. Bangod wala man kita ginigo sang bagyo sa piyak sini. Ang bagyo nagapabilin gyapon sa pungsod sang Pilipinas. Si Haring Bulan gapakita subong kaagahon action Fred. Ang mga kabitulan sa langit kung magatangla ka sa kalangitan, pakita man action Fred, no? And subong kaagahon of course ang dalanon sang syudad. Masyado ka tauhay, may pipila na ka mga salakyan di pasahe ang nagabiyahe subong kaagahon plus ang iban nga mga taxi drivers kagang nila sini of course mga taxi aralas kilid sang regional hospital while nga iban makitaan man sa mga kilid lamang sa gasolinahan action Fred. Subong kaagahon ang patrol nagapadulong man no, sa pila ka mga major nga mga market subong kaagahon, particular going kita sa area sa Libertad Public Market. Temprano pa ni Action Fred ang nagabukas, no?
kung kaysa gaumpisa ni siya, mag-abot lang ang mga kuan bala, mga paninda, mga baligya halin sa area sa Southern Negros, Northern Negros kag Central Negros. May mga baligya gikan sa Oriental ang temprano pa ginladla no sang aton sini nga mga kauturan para makabaligya para sa aton sini nga mga kauturan nga temprano pa nga nagapamalaklon aksyon na Fred. Aksyon Alvin, Yes, sir. kahapon, ano nga mga pagkaon ang natilawan mo? Ay abaw, isa lang duha ka klase. Action Fred, una sa lingko, tilawanta ang suman. May suman latik bala action na Fred. Ahay, kanamits. Ang natilawan man naton ang Valenciana. Ay, kanamits man sa Valenciana, no? Nahidlaw ang tinawag kaon sa Action Fred kung kaisa. Adlaw o kung napista sa mga santo, makakaon kita sinip. Kaya subong ya All Saints Day, no? All Souls Day gali. All Souls Day. Ti amo lang ang natilawan ta kahapon nga adlaw Action Fred. Ngay kalabanan kahapon, nagtiner sila puluyan eh. Ako niya, pizza uno, suman. Karon pagpauli sa balay, suman gyapon kung maagahan bla ang suman sa kanamit, no? May mga kalamay hati, may ibos, may butong, kag iban pa. Pero ang pinakanamit nga na tilawan ko kahapon, inang ginaluto bala, nga manok, nga bisaya, nga may munggo, baw sa kanamit ho, wala tupong sa kananam, namin iman bisaya, no? Nang dumalaga bala, nang humok pa, so sa kanamit ho. Amo na nga mga luto, kahapon na natilawan naton, bangod, kay man may tingbanay ang pamilya, luto-luto ka, iban sulusog baboy, porte daw nahimo sa nga reunion kahapon, pizza uno, mangod hindi ka man kakadto sa mga sementeryo. Correct action na Fred, no? Oy, speaking about tagsa ka mga sementeryo, kung tigin libot natin ang syudad sa Bacolod action na Fred, ay abaw sa pagkadamo sang pulis. Nagabantay sa tagsa ka mga koneksyon na Fred, nagabantay sa tagsa ka mga patio, maging privado man, o kung ng pangpubliko nga mga patio o kung sementeryo diri sa syudad sang Bacolod, matapos aksyon na Fred nga bawalan no ang aton sini nga mga kauturan sa pagbisita sa tagsa ka mga sementeryo para man sa seguridad man aksyon na Fred sang aton sini nga mga kauturan para maibitar ang paglaptas sang virus. That is why ang pagsarado sang temporary closure sang tagsa ka mga sementeryo kag patio ang connection na Fred ang na ginimo man ini para man sa health protocols kag of course mando man sang national government para man sa seguridad sang kadamaan action na Fred. And by the way, subong kagahon ng mga kalabanan nga makitanta sa pagsakan na area, may araman ng ibang sa kilid sa merkado, ang mga saging, may araman mga utan aksyon na Fred. Aberto ng merkado, subong? Pierre na ang Libertad Public Market action na Fred, no? Ang Burgos Public Market Lumalugay na nagbukas na ginman aksyon na Fred subong aga. Although ang Central Market makabigto man yung lugay-lugay, maabre na. Normally, tagkala 5 na sa kagahon ka-abre sila aksyon na Fred. Ang Central Market, daw ulihin na abre, no? Oh yes, ulihin na sila abre. Tagkala 5 kisa gani matimingan man, kapil pag itong mga 4:30 bukas naman sila action na Fred. Nabay man nga connection Alvin, ang mga palapala, bukas na. Ay yes sir, bukas na ang connection na Fred, ang Sibukaw, palapala nga dito sa area sang Sibukaw. Bukas naman sila, temprano pa, para man sa mga kauturan mga temprano pa nga magbaligya
laga pamalaklon. Actually kalabanan nga pamalaklon da action Fred ang iya sang Burgos Public Market kag diri man sa Central Market kag halos man ang kabilugan nga mga gagmay nga mga merkado sa siyudad sa Bacolod dara man ka pamalaklon plus nga delivery ba of course no sang pila ka mga isda gikan man sa area sang hilumaan nga man masami display action na Fred. Subong nga aga di ang mga available diri mga utanon nga panakot nga temprano pa ginabaligya para sa aton sini nga mga kauturan action na Fred no. At ang mga kwanskilit may ara man gabaligya na sa isda, may ara man nagabaligya sa hipon kaga iban pa action na Fred may pulad pagani diri nga ginabaligyaman and di ari man kung sa pihang ka naman sa may bagsakan na area kag ginatawag nila nga Richardson Baladampi action no Fred ang mga agri depot nila ang mga panakot ay ara man diri nga mga utan kay kabalok action Fred kang kalabanan diri kag masami nga ginabakal ang mga utan laka nga isang talong kag iban pa no mangguton tabi kay may Paliog pamangkot dabi kay kahapon kundi tigkalalag. Kamusta kon ang mga negosyante daw na ganansyaman sa pilit, gata, kag iban pa nga ginaluto para tigkalalag? Transaksyon na Fred no pilit kag sa no ipamangkot man diri karon ang kalabanan diri kay ari kita sa nakatulog kita action Fred sa page double section pero gustong unta di madam kung multa ang baligyaanay ka. By the way ma'am sa Action Radio kamusta ang baligyaanay ta kahapon nga adlaw diri sa Central sa Libertad ma'am? Kahapon gid as in wala gid maayo tao. Ano naman? Kay syempre Halloween. Okay. Halos wala ang tao diri Action Fred kay Halloween. Si subong lang gid nga agatis mabatyagan mo may ara naman. Oo, subong damo na tao kay tapos. Ati mga action na no? Pero at least sa mga kay kapon ginatawag ta nga Halloween nakasukso ka man sa mga Halloween na costume. Wala kami kasukso kagapon kay wala na kami ka-ready. Wala na ka-ready. Ay bawat Tigkalalag. Tigkalalag way ka mo nakakuha na. Siguro Sabado guro ang bakal ay. Yeah. Fred, no? Ano pinaka-bakal, madam? Sang Sabado, ano yung pinaka-bakal nyo ay? Sang Sabado, ang pinakabakal, sang kagapon, ang bakal, mga kakanin. Subong naman as now, ano naman, mga uta naman, puro tanan, talong tugabang mga mana. Di katilaw kagin man suman, dati? Oo. Suman latik kidaksyon na Fred, no? Ma'am, thank you, gid, no? Umuli ang natilawan Manila kahapon nga adlaw para man sa in line na mismo sa celebration sang sang All Saints Day. Pero may action Fred no ang this Nobyembre 1 para sa tanan All Saints Day and All Souls Day subong gid nga adlaw, that is why nga subong ya ang medyo bakal sa karon ang mga utan ang gapangita kita din dampi ang lubi diri. Kaya amaling bakal man aksyon na Fred mo pag kumusta kon taman ang baligyaan nila kahapon. Nagpanglakaton kita ang kalabanan makitan man aton diri aksyon na Fred ang mga panakot magluwas man sa mga utanon no. Ang mga utan diri makitan tang kalabanan mga dahon-dahon sining aga ang dahon-dahon nga iya sang tugabang, iya sang talbos sang kamuti kag iban pa may araman diri action of Fred nga talong. So for action of Fred no amo ni ang pila ka mga sitwasyon sa area sang Libertad di aga pa iban nga patukar padula sa tuyo lang iban diri ang parking kalabanan naga-parking sang Libertad Public Market o ang connection of Fred mga tricycles kag ang mga salakyan mga
pribado nga mga salakyan nga pwede man sila magsulod sa tubang sang Libertad Public Market. Na idlaw mo ko magtulog sa kalangitan Action Fred, no? Kasi nagkuhaan na agit, kagita na si Haring Bulan. So para sa na Fred, muli ang observation patrol, ang observation sa patrol ang ginadulong sa inyo sang Mighty ang alkaline nga vitamin C nagapapakod, nagapabasko ng aton sa kamatayan yun. Ginadulong man sa inyo sang area sang Libertad Public Market with aksyon na ni Kirao. Ang aksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:20 na. Oy, kalabanan halos nga mga balita sa nagligad nga adlaw, samtang nagadumdum kita sang All Saints Day, amo ang pagpanalasa sang bagyo. Puerte, no? Amak mo nga ang last ya do kinulbaan kahapon ang bilog nga pungsod Pilipinas bangod ginakabig mabaskog nga bagyo ining si Role. Do mayad gawa kay do maiskirda siya, boss. Naglapot sa napulo ang napatay sa Bicol region bangod sa padayon nga apekto sining bagyong si Role. Sa datos nga ginpagwa sang Department of National Defense, siyam ang na-record sa Albay, isa sa Catanduanes. Ang siyam ka mga napatay na record sa Ginubatan nga may 3, lakip ang 5 katuig nga bata, 2 sa Malinaw, kag tig-1 sa Daraga. Subong man, dira sa may syudad sang Tabaco, samtang 3 ka persona ang gin-report missing sa Ginubatan sa diin may 180 kabalay ang natampukan sang lahar. Pinsarabla? 180 kapuluyan ang natampukan sang lahar. Sa datos sang DND, 94,706 kapamilya o kon 345,044 katao ang apektado sa bagyo kag mayoriya sa ila nagatiner karon sa evacuation center. Amoy na ang pila naton ka mga kauturan nga ginigo sang bagyong si Role. Amo na bla nga ginapangamuyo ginaton kabay pa nga hindi lang tuman nga halit pagid ang tugahon sa nagasunod nga bagyo. Maluoy man kita sa aton mga kauturan nga samtang nagahilapit ang bulan sa Disyembre, wala kaimo puluyan. Pareho sining natabo bala nga sunog nga amak mo nga mga 1,000 ang nawadaan sa puluyan. Nagapasulod kita sa bulan sa Disyembre, ang pila naton ka mga utod ya wala puluyan. Ginapananaw ko blang kabataan ti sa evacuation center ka. Pagkatapos abdan ka dira sa Disyembre, samtang ang iban nga kabataan ga-enjoy sa bulan sa Disyembre, pamaskwa, bisan baratuhon lang, ikaw ya, ara kada sa evacuation center. Daw haluson kakaon, gahulat bulig sa aton gobyerno, kag pila ka mga pribadong individual nga magadulong sang bulig. Sakit-sakit ba tiyago, no? Ti, galinti, sala man sang ginikanan na nga natao kaya nga imol. Kung ikaw amay kag iloy sila, daw maguba ang dugan mo. Galantaw ka sa kabataan mo, nga galigid sa siminto, ginapinal na sang karton. Por Diyos, por Santo ho. Yan mo nang siling naton, pangamuyo man kita. Bisan paano. Luwason kita sa mga katalagman, sa mga kalamidad, katulad sini mga bagyo, mga sunog, kag iban pa. Diyos, maluoy ka sa kabataan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23. Mabalik kami pagkatapos ni.
Isang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na sa aton sini mga kauturan sa panahon karon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na. Una nga hutong sang aton sini pagpulopanamyaw sa aton mga tagpalamati kay Lito Sigundes. Good morning. Kay Alex Muntisa, kay Dilia Liabe, kay Bibot Gido Batos Batusan, kay Grace Paz, kay Lilia Rosios Ordista, kay Kili Jili, manami no Kili Jili, kay Milbien Peñapel, kay Inday Yebera, nagamonitor siya dito sa Los Angeles, California, kay Raquel Dibala, kay Maria P. Marabilia,
kay Marilo Trabilla Catinoy, kay Mon Lisay, kay Didayna Juna, kay Remedios Makilan, kay Wilfredo Aldas, good morning, kay Esteriel Eprilen, mayong aga lang, may lang pag monitor tagsagid kaagahon. Ang iban pakarunan ta naman. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na. Anano pagid ang pila ka mga balita, ibalik tayo na karon dugay-dugay ang mga isyo, mga balita nga aton talakayon, Pizza Dos gid All Souls Day. Unahon talaga na yun, ang isa ka paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot, batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpalabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamating. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sa
Isang adlaw sa pagtuhaw sa biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. ...4:41 na balik kita sa aton pagpangalagad karon nga kaagahon. Medyo ga dulom-dulom gawa ang aton sinikalangitan. Basikon magtupa naman ang ulan. Okay lang na yung maulan-ulan, bisan magbulumadlos jutay, hindi lang kita pag iguon sining mga bagyo nga gadulungan sulod, ga inasod-asod, halin kay Kinta, pakadto kay Role, ga siding sisyone. Puerte, no? Wala pa kagwa ginasiding na, sang isa pagid kabagyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na, libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Good morning lang kay Mialin Gilang Domingo Galuyo, kay Philip Lauriente, kay Jose Carbaquel de la Piña, kay Darlene Isabel, kay Adel Diquito, kay Estilier Eprelen, kay Manjo Arniho, kay Silent Renaxi, mayo nga pag-monitor tagsagid kakaagahon, kay Engineer Mungkada sang Silin Homes nagabugtaw na, dira kay Judge Nap Diamante sigurado gabugtaw na, kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO gabugtaw naman kay Dr. Ray Valencia dira sa Binalbagan, good morning man, kay pare Remias Arroyo, kamusta? Dira kay Roy Marino, sira o lalibugas dalom, ambot kung gabugtaw na ni Abre na ang kalanaan niya. Dira kay pare Erning Horilia, good morning. May lang nga pag-monitor kay pare Nestor Querido, kay Nick Barca, kay James Patalagsa, kay GC Sindico, kay Monsing Siokon, kay Raul Chua, kay Joel Perido, kay Roger Aguirre, kay Lore Aporado, kay Gilbert Carrion, kay Mayor, kay Bibi Tan, good morning, kay Lorene Canson, kay Buni Advincula, kay Engineer Nariel Bantay, good morning. Kamusta ka muna? Kay Jerome Solinap, kay Nini Pato Samburgos, nagalambiyong na siya, karon nga kaagahon. Halos tanan nga mga balita sa muna sentro sa Bagyo. Bilog nga probinsya sang Cavite, ginpaidalom sa state of calamity, bangod sang epekto man sang bagyong si Rule. Mga 2,000 ka individual ang ginsaylo sa mga evacuation center kahapon sang ugto, Domingo. Samtang ang bilog nga Pilipinas nagadumdum sang All Saints Day, si Bagyong Ruli gapan nalasa man. Porte man ang waswas siya. May lang gani kay ang Metro Manila daw na kuha niya, daw na lipasan niya. Pero mga 4,000 ka mga soldado sobra ang standby man sa pagpatigayon sa disaster response operation sa bilog nga pungsod. Red alert status man bangod sining bagyong si Rule. Porte, no? Inablang inasud-asud nga bagyo nga mag-agi. Sus, matyang mo daw wala kapan, daw wala kabutangan sa lawas mo. Porte. Dito ya sa ilati, baha, grabe mo. Sa Metro Manila lang tawabla, bisan wala bagyo, umulan lang yatag 3 kadlaw, sos, baha dayon. Amo na bla? Di buinas pa kita dire. Sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Bisan paano ang aton dire pag sinalayo, sinanagligad nga inadlaw, dumayad pa. May ulan-ulan din man, pero wala kita ginigo sang bagyong si Rule. Dito sa Ilayati, wala biyahe, kakatumba mga salakyan. Ang ilato ya, imbes nga daw lawod ang ilato ya mo. Imbes nga salakyan, ang gagis dalan niya, ay, mga baruto ang ginasakyan, mga motor ang ginasakyan. Inaya, sa sulod sang syudad, din kaya kitas naman. Imbes nga ang gabiyahe da, mga salakyan, auto, kun mga pribado nga salakyan, di pasayro nga salakyan, aba, ang sakaya sa balsa, porte, sa sulod mismo sa syudad. Amo na ya, kabudlay sa pangabuhi dito, sa Metro Manila, kag iban nga bahin. Kung mag-ulan niya, portigid, gasakay kay musbangka mo, sa tunga-tunga sang syudad, kay nadalman siya, no? Below sea level mo ang Manila. Di kabay pangamuyo na ton nga samtang nagapadayon ang tinuig kaab-ab man ang kadutaan. Kagabay pa hindi matuod, hindi lang ginalantaw sa pila naton ka mga kauturan, kabasi bala kon mapaidalom siya sa tubig buwas damlag. Kay masyado sa kanubo. Nanubuan siya, di kabay pa nga hindi ini matabo. Ang pagpangabuhi dito
sentro matuod sa sang komersyo, pero ang pagpangabuhi sa iban nga bahin sa Manila kamiserable man. Amak mo yung mga din kakita niya nga gaubog kaya nga taghawak ang tubig. Kabudlay, no? Sa pagpangabuhi. Diri sa aton, mayad na lang. Pasalamatan kita. Nga bisan paano ang aton pagpangabuhi. Diri daw ginpain bala kita. Hindi naton ina pag ipabugal. Itangla tayo na sa langit kag magpasalamat. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:49 na ang pila ka mga balita. Mga 180 kabalay na lubong sa lahar sa Ginubatan, Albay. Wow, amo na nga ang balay mo ya malubong sa lahar. Por Dios, por Santo. Daw Purtino, kasubo, hamak mo nga malubong ya sa lahar balay mo. Ay, puerte ho. Hindi ko kaintindi sining nagakatabo subong, no? Kasubo-subo, gibatyagon, daw ginapananaw ko bala. Ang pila naton ka mga kauturan, nga wala kay mo ya balay. Pag-abot sa nagkakaigo nga panahon niya, to dalumduta balay mo kay nalubong sa lahar. Di ka budlay, no? Kabudlay sang aton sini sitwasyon. Ang mga kasapatan to, mga salakyan nagkalaguba. Apektado ang livestock sa banwa. Madamo ang missing. Padayon ang search operation sa bulig sang Armadang Kusog sang Pilipinas. Amo na mga balita, tanan nga balita nga naguluwa, ga monitor kita. Sos, halos tanan nga balita na sentro sa Bagyo. Amo na mga balita nga mabatian naton, bisan di ilang kahapon nga adlaw, tubtob, karon nga kaagahon. Amo nang mga balita nga nagagwa sa mga pamantalaan, nagwa sa mga telebisyon. Ang Department of Public Works and Highways nagpadalaman sang Disaster Response Operation Team kag ginalantaw nila ang mga critical nga bahin sang mga dalan nasyonal sining halit sang bagyong Siruli. Ang Tiglikom sang DPWH si Tiglikom Mark Villar sa karon nagmobilize na sang tanan nga halos kagamitan, manpower, resources, agod nga arangkahon ang pila ka mga lugar nga gindalasa sang bagyo. Amo ni siyang ginakabig pinakabaskog nga bagyo nga nagsulod sa pungsod Pilipinas. Tiyang DPWH nga monitor inaman may mga dalan nga ginawasak sang tubig, may mga taytay nga ginawasak sang baha. Amo ina ang ginalantaw subong nga ginalambiyong sang DPWH bangod sining pagbaha sa pila ka mga lugar, ang pagkalatumba sa mga kahoy, madamo ang lugar nga wala sang kuryente sa nabukid nga bahin kagbisan sa mga kasyudaran. Sa report sang DPWH Secretary, Senior Undersecretary for Luzon Operation nga si Rafael Iyabot, ang DPWH Quick Response Team ang karon ginatutukan ang pila ka mga road maintenance upod na ang pila ka mga kagamitan lulan sa dalagko nga mga sakyan ining mga chinsobla naragari di siya sa dalagko nga kahoy nga nagkalatumba, tower lights, generator set para sa debris clearing operation, dump trucks, payloader, road grader, backhoe for landslide clearing operation, service vehicles para sa madalion nga pagresponder sa emergency road situation. Amo ning ginahimo subong sang DPWH. Man purti ni ang baha ko mag-igo, matumbad lag ko nga kahoy, tila garion mo gina para kage ang transportasyon. Di hamak nga nagkalaguba nga mga taytay, ang imo sining kaayuhon, ang nagkalawasak nga mga dalan, ang nagkalautod nga mga taytay. Amo ini ang obligasyon sang DPWH. Di mayo man na, kay wala mas lagapahuay arang kadaman sa mando sang Tiglikom
Mark Villar sang DPWH. Gamiton ang tanan nga kagamitan para nga luwason ang pila naton ka mga kauturan kag para hindi mapunggan ang rescue operations, hindi mapunggan ang pagpadala sang mga pagkaon kag mga kinahanglanon sang aton mga kauturan nga ara sa evacuation center. Kay kabudlay mo, ang isa ka lugar may linibo nga ara sa evacuation center. Ang Taytay hindi maagyan. So paano ka kadulong sang mga food packs mo kon ang Taytay guba? Amo na bla? Mabudlay mo, paano ka kadulong kon ang dalan hindi na magyan, natabunan na sa niya makadamo nga mga kahoy nga nagkalatumba. So amo nang ila operasyon. Ini, sa bulig man, sang katapo sang Armadang Kusog sang Pilipinas, kag sang Philippine National Police. Halin kagabi nga monitor ang aton porte, wala man tulog ang aton sini, pila ka mga ahensya sang gobyerno. DSSD kag iban pa. Linibo-libo man, kamagin putos nga pagkaon para madulong. Pero te kinahanglan agyan anay na sang DPWH surbihon anay kon bala ang dalan pwede magyan. Amo na ang nagakatabo. May mangani kay ang bilog nga porsa sang aton kapulisan, Armadang Kusog sang Pilipinas, DPWH, DSSD, ang tanan-tanan nga mga ahensya sang gobyerno preparado na. Gin mitingan mo. Antes ko nanong himuon para nga ipadala ang tanan nga porsa. Di pag-meeting nga nito, nag-controversial pa. Sa do Campo Crame, bla, sa Quezon, wala tambong si Presidente Rodrigo Duterte. Ba, hashtag naguluwa na yun. Pwerte ng tao nyo. Nya, Mr. President, nasaan ka? Nya diin ang Presidente. Ina, wala lang katambong sa meeting. Galing kiti, Presidente ka mo, no? Kung Presidente ka, ang tanan-tanan diyot dako lang. Medyo humilay ka lang diyotay balita. Madula ka lang diyotay balita. Tiyan mo na siya. Inapulo pangitan, niya diin siya. Kay may bagyo, pwerte, no? Ang tao kung kisaw. Pwerte man na. Ang tanan-tanan ginahimo man sang gobyerno. Ang Philippine Red Cross nagpangabay man sa bulig sang International Federation of Red Cross kag Red Crescent Society nga magbulig patindog sa mga puluyan nga ginhalitan sang bagyong Sirole. Nagpangayo bulig. Kinalan madalion inaya. Importante ini nga mapatindog gilayon ang kabalayan sang pila naton ka mga kauturan nga nagkalalastra gindalasa sang bagyong Sirole. Amo na kapon na monitor na ton daw nalipay man kita nga gahulag man ang aton sini gobyerno. Wala kag tuo ang tanan nga mga ahensya nga may angot sa bagyo kalamidad, halos tanan wala man nagakatulog, padayon man ang pagserbisyo. Amo lang manami bala ning bayanihan pagido. Ang pila naton ka mga kuturan sa pila ka mga subdivision kag pila ka mga lugar gabinuligay, no? Para nga ang ila sining kabilugan sa ila subdivision mabuligan man. Among tawag nga bayanihan. Masig buligay. Mugi man ang Pinoy, San paano sa tion sang kalalatan, kinalan mag-isa. Kinalan magbinuligay. So matutal, kaluyan sa mahal nga Diyos, si Role maga-iskirda buwas saga. Kabay pa ang nagasunod sa iya, hindi tuman kabaskog bala, kag magtuga pagid sang dugang nga kahalitan. Inigo ka na sang kinta, binalbal kapas ni Role, basi kon dos-doson ka pa ni Sione. Ang aton ginapangabay sa taga-Bacolod, kag probinsya, sa Negros Occidental, de buenas kita, ginspare kita, sining mga kalamidad. Sa liwat ginayo ko, bisan makadali lang, tilawin nyo man, magtangla sa langit, kag magpasalamat. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na, mabalik kami pagkatapos ini. Sa mga students nga ng mga blessed
isang Arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ligat. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na dili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra ko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo kaduan Ma'am Nuna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19.
Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Good morning lang kay Isabel Isblaca, kay Milko Nermel o Nirmal, kay Josette Maguad de los Reyes, kay Marjon Pilasol, Jomar Ayagan, kag kay Lidio Piligones Jr. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Oras ginadulong sa inyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padala ng reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Diri kita, mga balita naton sa puwersa sa aton kapulisan, 34 anyos nga personaw gindakop sang Police Station 7 matapos ginreklamo nagpamahog kag nagpanaya sang armas lutang. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action Fred, good morning. Report kika sa Bacolod City Police Office. Isa ka 34 anyos nga persona ang ginaresto kahapon sa hapon sa kapulisan sa Station number 7 matapos ngini siya ang nagpamahog kag napanaya sa armas lutang. Ang suspitsado diri Action Fred nga ginaresto sa Police Station number 7 sa papaguna ni Police Senior Master Sergeant Jolibert Dalumpines. Amo ini ang suspect naging kilala sa kay Mark Angelo Martinez, 34 anyos soltero, sa Purok Paraiso, Balangay Masilingan, Siring Syudad sa Bacolod. Ang suspetsado Action Fred nga si Martinez ang ginreklamo sa biktima nga si Ismael Manihero, 46 anyos, Purok Kasantulan 1, Barangay Vista Alegre, Siring Syudad sa Bacolod. Suro sa pahayag sang biktima nga si Ismael Manihero Action Fred, ini siya ang ginpahog sa suspetsado pagi sa paggamit sa isa ka improvised firearms o kung ginatawag nga sulpak nga sa diin pagresponder sa kapulisan, gilayon man nga naresto ang ini nga suspitsado. Yari ang parehag sang hepe sa Police Station number 7 nga si Police Lieutenant Conrado Espino sa interview sang Action Radio. May nagpanood din nga may alarm scandal nga natabo. Okay. Oo. Nag-responde ang mga pauto. Oo. Pagdakot sa iya, may dala siyang pugakang mga ginatawag sulpat. Ako, tingnan sa dito, ako disposition ngayon na filing of cases. Anong case kay parte ni sa suspect, Lieutenant? RA 10591 in the alarming scandal. Ano ang status na ngayon, Lieutenant? Hari sa subungan, meeting sa subong, filing of cases pagka mag-abli ang kote sa Tuesday. I think kasi hindi pa pumupas. Action Fred, si Police Lieutenant Conrado Espino, hepe sa Police Station number 7 sa interview sa Action Radio. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Aga pa simba
ang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Kay Lilia Rocios Ordista, kagay Alex Muntisa. Ariho kon may mahikapan kag nga bukol. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19.
Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang The mga time, las 5:24 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 37-8. Una nga bula resulta, 37 kag 8. Second draw, kadua nga bula, 8-36. Ikadua nga bula resulta, 8 kag 36. Third draw, ikatatlo nga bula, 27-12. 27-12. Ang nagapabot bala sang resulta sang loto suspendido suno sa Philippine Charity Sweepstakes bangod sang bagyong Siruli. Nagapabilin nga suspendido ang draw tub-tub karon nga adlaw, Nobyembre 2. Ambot silingon kahapon kag karon nga adlaw, wala kita draw sa loto bangod sang bagyong Siruli. Sige. Kay kabudlay man nga magkadto sa mga luto outlet ang tumalaya nga porte ga kapalid kaya sang puerte kabaskog nga hangin kag madamol nga ulan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason singa na pasensya ma. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Nagsakay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanahan yung ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kubos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For butaw. I-record ang kinanglanon nga makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung naman natin. Update mga siya. Matinandao na siya. Kaya mo to, nogin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man rapo ko ng tatubay ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo, tiyo mo. Kayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nga nakabati ako kay tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan kagin ang Action Radio. Kaya pag-open sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tagbay. Dapat mong ginanga,
pasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala ka kaabot sa mo premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamati tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nga, nakabati kita. Kaya natanan sa Diyos ang pagubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abri kong pizza lang agi kaya nga mo ito. Umanak lang. Dako na bulit. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madami nga salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka makuntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. nga mag-operar sang 24 oras sa ila negosyo. Balita City Hall. Detalye siya ni upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Viral Action Fred, mayara sang pila ka mga establishmento diri sa may syudad sa Bacolod kaang isang fast food chain ang nagpadala sang sulat sa sangguniang panglungsod nga nagapangabay sa konseho nga kun mahimo tugutan sila nga magpatigayon sang 24 oras nga operation diri sa may Bacolod City. Sa bayan ni Bacolod Mayor Evelio Lunaldia iyagin pahag Action Fred nga hindi niya luyag nga pangunahan ang mangin tikang sang konseho angot sa curfew sang syudad. Ini kasulod Action Fred nga suno sa alkalde mayara sang ordinansa ang syudad angot sa curfew kag wala ini ginapatuman base lang sa executive order. Suno kay Lunaldia, iya na ginatugyan sa SP ang pagdesisyon sini bilang respeto man sa ila Action Fred. Sa atong Sabado sang gabi Action Fred, nagpagwa si Mayor Bing sa Executive Order number 70 nga nagapalawig sa GCQ sa Bacolod umpisa Nobyembre 1 tubtob Nobyembre 30 kag sa idalom sa mga iyo Action Fred ang curfew ang ipatuman sa gihapon umpisa las 10 sang gabi tubtob las 4 sang kagahon. We will give that to the Sangguniang to decide in due deference and in respect sa ila. Dapat yan si Bacolod Mayor Bing Leonardia. Sa mga aksyon namon, halungan gid ang aton nga ikayong lawas ilabi na karon nga COVID-19
Ang action niyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako galing si Sana, ano nang nauya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya ga ano sa inyo. Ang permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabuli gi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay ang mga. Go lam sa kuno sa imo cellphone sa imo. Go lam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But sin ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit no. Pero sang last time ginabantayan no gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kung wais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pagidaw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time anto na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano lang kuya ako maghulam. Ay, siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dahil permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ang ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano ka nga top ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga manggulig sa inyo.
pasimbanwa mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pa serbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y sansan anong ang kalintangan responsable at pagbalita pagdahil na italak na magasig pero sigurado aksyon na may daya pagpalangga Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo
kasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalab na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man. Munalin Hilyang Diniega, kay Sanso Jaime Alin, kay Pilinura Oliveros, kag kay Vanessa Mayo. Dire kita, mga balita na to, no? Dua ka senior citizen, kag isa pa, dakop, nagabulang sa banwasang hinubaan. Si Action Brian Morden, may report. Action Brian, please go ahead. May nga action Fred, mao dakop ining duha ka mga senior citizens so kag isa diri ka iban pa nga nagabulang no dira sa may Purok 6 Barangay Asia Banwa sang Hinubaan. Ang mga suspitsado action Fred ginkilala nga sang Romeo Daget 64 anyos, Salvador Amar 60 anyos kag Joseph Pasagi 38 anyos na nagapuyo sa uman nga barangay. Akto nga dakpan ni action Fred mo nagakwanta ko takod gini kabulang kag tapos na sila gihampang pagid sa iban kon sabong na-recover sila po diri tatlo gid ka mga inugbulang nga lunsay na mga patay kag tatlo ka inugbulang nga buhi action Fred plus ang bulang nga ginagamit pagid nila. So karon ining tatlo yara sa kustodiya sang kapulisan lakip ng mga manok nga nakuha kag kabalo naman kita action Fred nga ginadumili subong ang pagsabong anay bangod sining COVID-19. So ilang nga pagsabong ni wala gini sa kwan inabalang may mga permit kundi ara sa mga backyard lang nga sabong dira sa area sang Hinubaan. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:46 na. Good morning da kay Jen Ignacio, kay Heaven, kay Cecilia Olio, kag Rosalina Arellano Espadero. Mabalik kami pagkatapos ini. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan Wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika,
Ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyo kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian. Joel Mahinay, good morning lang. Evergreen Herbal Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:51 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, 33 tanan ka mga persona nakabayular sa curfew, malinman ka gabi. Din sa 33 Action Fred, may 4 diri ka mga hobines o kung mga kabataan nga nadakpan man sa kapulisan sa idalom sa police station number 6. Ang may pinakamadamo action na Fred ng police station number 1, miyara na pulo ka mga persona nga nagkaladakpan sa curfew. Samtang sa police station number 9, inaresto sa mga kapulisan ang 8 ka mga persona sa matapos na aktuhan nga nagahampang sang illegal nga panahor sa Purok Ipil-Ipil, Barangay Kabog, diri siyudad sa Bacolod. Ang mga suspect amo kanday Romela Badoy, 42 anyos, kag 7 pa ka iban. Mga lalaki kag babae nagkaladakpan, nagahampang sang illegal nga panahor sa duha ka lamisa. Diin sunod diri kay Police Lieutenant Gilbert Batiles, ang OIC Chief of Police Police Station number 9. Ining 8 ka mga persona na aktuhan sang mga kapulisan nga nagahampang sang pusoy duha ka lamisa gid. Ang gingamit sining mga suspect din recover sa ila sa isa ka lamisa 120 pesos, sa piyak nga lamisa 125 pesos, silbi ginapatihan nga bet money. Ang 8 ka mga nagkaladakpan ang temporaryo nga gin-detain sa custodial facility sa police station number 9 kag nagapangatubang sa nga kaso karon nga PD 1602. Muling balita sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Dr. Medicine. Amo na po, si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot ako lang sa balay. Pero
Kaya kamusta man? Amo na would like ay mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook ka. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtudlo sa akon nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung namba niya nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na compose na eskwela. Primary kan secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapag-disipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon sa umuwan kung ako manakit. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man rapulong to atuban ko balala. Kisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nga nakabati ako kahit tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta maghapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagin ang Action Radio. Kaya pag-open sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ko sa Action Radio. Maskin gubaon na nga, nakabati ka. Ihanatan ng San Diyos ang pagubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abri ko. Fred sa lang ang kaya nga mo ito. Tumanak lang. Dako na bulit. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay tangan sa iyo naka-cellphone gid ko. Tulungan. Action Radio Philippine Standard Time on minuto ang nabilin, mapangot kita sa takna lasais, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan, numero 1, nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon